Tema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak nga korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho, porsigido magserbisyo, tionas ang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpukyon, upos kita sa aton mga handong. Pasanungit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak nga korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho, porsigido magserbisyo, tionas ang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpukyon, upos kita sa aton mga handong. Pasanungit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak nga korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho, porsigido magserbisyo, tionas ang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpukyon, upos kita sa aton mga handong. Pasanungit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak nga korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho, porsigido magserbisyo, tionas ang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpukyon, upos kita sa aton mga handong. Pasanungit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak nga korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho, porsigido magserbisyo, tionas ang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpukyon, upos kita sa aton mga handong. Pasanungit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak nga korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw
Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpagko, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpugyon, upos kita sa aton mga handom. Pasangit sang syudad, ang iya at abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak nga korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpagko, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpugyon, upos kita sa aton mga handom. Pasangit sang syudad, ang iya at abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak nga korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpagko, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpugyon, upos kita sa aton mga handom. Pasangit sang syudad, ang iya at abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak nga korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpagko, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang Okay. Pasinsyagi sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton makauturan, pasinsyagi. pasangit sang Dugay-dugayan ko to sa sagwa kay may yan. may nag-abot nga bisita kita nga kwan gid hindi gid pwede nga mapabayaan to. Okay. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John. Ang kwan buyer sa nga akon nga mga manok Iya nga nga maligya kong tanan-tanan ko nga mga manok mga kabistado Kapulot. kay Talamak nga korupsyon, iya puson kay gusto ko pamantani magsagod siyang manok diri sa akon nga ginaplastaran galing kay ako hindi na pwede nga mapahanugutan nga makasagod pa ko siyang manok diri kay Gido di magserbisyo mga kabistado na sang pag diri sa syudad. natalana na kita nga mag Panahon na sa kwan mag halin diri sa ato sini nga atong mga kwan nga sang syudad. nga istaran kay kinahanglano na sa nga tag-iya ang ilang duta kuno so muna ko nga ang di na tadi ka pwede Idol John ako na pinamaligya ko ng akon nga mga serbisyo nan nga mga manok inubos kumpra kay Idol John Kapulot. inubos kumpra may income na ko ari na dio amo gali na kon basta gakon ka basta gasagod ka gali sang mga sapat mga kabistado makaulo income ka man rio na income ko sa akong manok niya so damo okay man at least kinubos ko baligya ako nga manok may income damo na
So, di na kamo ngayon barato kay bayad ko ni sa sunod ko nga ilistaran nga boarding house. Okay. Sige So sa ato sini nga pagpangalagad mga kabistado diri sa ato sini nga programa pasensya gid sa inyo tanan-tanana. Na pamusikan talang kamane sa makadali. Sa umpisa sa ato sini nga pagpangalagad kay manti kinanglanon tagid nga sikasuhon ang kwan ang aton nga mga bisita nga manugbakal sang manok tato. Ubos magali 43 bilog. Wala mo magali akon bilin nga mga manok no 43 bilog. Ubos siya bakal. Kumpra. Ayos. Ala sige. Sa ato sining nga pagpanaga mga kabisado sa mga pila na ka mga dalagko nga mga balita kag information nga aton pagatalakayon. Diri sa aton nga pagpangalaga, kamusta na kamo da? Ayos lang. Kun parte sa mo ni. Pating aton gilang studio ni mga kabistado, basi pila kadlaw kibot kamo mag-program kita way naman microphone basi kun sa cellphone naman ta ma-program. Ang rason sinadira ngati ang aton studio ni laban-laban maguba naman adi kay panadi no kinanglanaw na sang tag-iya sang duta ang ining ginaistara naton diri ti naman pwede nga magpabilin nga istar di kay hindi man imo mo basta kuno hindi imo hindi man pwede nga kung sano ya desisyon nila nga gusto na kwaon na nila mo kay hindi imo no hindi bla so nagali ka budlay ka tama sang pangabuhi kun way kaya imo sang kugalingon nga balay no hindi makatulog insomnia may kit sa lawas maluya nga kalawasan mahina nga immune system kag iban pa yari na ang solusyon sang imo problema magtumar sang Everyoung capsule tungod kay ang Everyoung capsule may ara nga mga vitamins kag minerals agud makabulig sa aton nga lawas pareho sang firing of neurons heart contractility pH balance sang aton body fluid muscle contraction nagapabakod sang aton mga katulanan cell regeneration ukon body repair nagapabakod sang immune system nagabalansi sang aton blood sugar kontra diabetes kag nagapaseksi sang aton lawas gani ano pang ginahulata mag Everyoung capsule na tungod sa Everyoung capsule edad talang ang nagatigulang pero ang aton kalawasan Everyoung Bistado Porsigido magserbisyo tiyon na sang pagpagod. Okay, salamat gid sa Everyoung capsule nagapakig-upo diri sa ato sini nga pagpangalagan. Kag salamat man sa Vitalangs capsule mga kabistado nagapakig-upo diri sa ato sini nga pagpangalagad bulig sponsor sang aton sini nga programa ang Everyoung capsule mga kabistado ang Vitalangs capsule para sa bagata kag ang Bravo food supplement capsule for men. So salamat gid sa ato sini nga mga sponsor para nga magsigi-sige lang aton sini nga programa sa ato sini nga pagpangaragad sa Radyo Bistado sa aton nga Facebook page sa mga kabistado. Oras naton karon nakalabot kita sa 14 minutos na nakaligad sa alas 12. Sa ato sini nga pagpangalagad karon dugay i-check nato na mga balita kag information. Kalin sa ato sini nga mga kabistadong reporters may kang tanan sa ilang nga mga tipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Ang mga balita kag information nga aton nga talakayon diri sa ato sini nga pagpangalagad lakip na mga pila ka mga information halin man sa ato sini nga mga reporters ang idol don kapulot ampad nga pagserbisyo dugay mga kabistado ambot kay may patigayon kuno nga special sesyon naton sini nga Iloilo City Council ini para nga pahingabutan gid kag hingabuton gid nga kwan nga patigayon mga kabistado nga madayon gid ang bulang sang inang kapistahan sang haro dumduman sang aton nga mga tagpalamati nga sa sining simana naghiwat sang regular nga sesyon ang Iloilo City Hall or aton sining nga Iloilo City Council kag ginugyunan ini sang tanan nga mga katapo sang City Council nga hindi pagpahanugutan mga kabistado ang ginapangayo nga permit sang inang Iloilo
ano pa no, sinaganing Coliseum blani ng kwan daw, Sigurado kay ang pulot. bulangan sa Haro mga kabistado. Kay Diblad ano na panawag na ng Haro Coliseum, Pulot. Candelaria. Corruption iyangat Ini mga kabistado idol ang nagpangayo sila sang permit o ako sigurado kuha kag nagpangabay sang permit para nga maghiwat sang bulang serbisyo nga face to face nga bulang sa diri syudad sa aton sa may syudad sang Iloilo sa kahiwatan sang Candelaria atong pagpugyon or sang sining fiesta sa Haro mahandong ang ginatawag naton nga Nuestra Señora de la Candelaria. So yan mga gin kasugtan sang tanan nga mga katapos sang City Council pulot na na hindi paghatagan sang permit ang among bulang bangod kay serbisyo suno sa ila tiara pa kita sa time sang may pandemic pa nga time and daw illegal na no ang pagpatuman sang sining alamak na corruption son kay ang idol ining bulang dira sa may Haro mga kabistado sa Candelaria. ko sigurado Pero suno sa informasyon, subo nga adlaw, daw patawag ko no sang special session si Mayor Jerry Treñas kay gusto niya nga dayonon gid ang bulang dira mga kabistado sa may Haro kay tungod kay isa ina kuno kay ginatawag naton nga tradisyon sa mga taga Iloilo, mas especially sa mga taga Haro. Kaya basta gani may kahiwatan sang fiesta sang Haro, ang bulang hindi madula kag amo inaan inadugukan kuno sang tawo, damo kuno sa mga tawo nga nagakadto, damo sa mga pangayaw nga nagapadulong diri sa lugar agod nga mag sa droga intra sa sining bulang nga ini. So mo nang informasyon te ang pamangkot naton na himuan na sang resolusyon nga wala pagpahanugon pagkatapos mas special session pagid. Ang special session nga ini nga ginpatawag para gid lamang na sa bulangan nga ina. Mga kabistado, nga bangod kay si Mayor Jerry Treñas gusto ya nga dayonon ang bulang. Bangod kay hindi guro si Mayor Jerry Treñas makabaribad sa kuan iya. Di makabaribad siguro sa tag-iya sang bulangan kung sa naga-promote or promoter sang bulangan mga kabistado. Di mo na siguro nga hindi iya makuan di iya mabalibaran kasi dako iya nga utang nga kabalaslan or basi kung may posibilidad nga no may porsyento naman tada. Mga kabistado, yamo ni siya nahimuan na sang resolusyon pagkatapos na patawag pagit sang regular nga sesyon. So dugay-dugay mangin kaupon naton mga kabistado si Councilor Plaridel Nava diri sa ato sining nga pagpangalagad para nga maka-explicar may kang tanan sini kay daw may mga nagkalabilin man kuno nga mga konsyal nga nagapabilin nga hindi magpasugot sa sining bulang nga ini nga pagapatigyonon dira sa Haro, pero daw ang iban kuno nga mga konsyal nagbaliswa na. Amo na ginasiling naton nga ti basta gani sa Itali-Ital nga kinahanglanon ka mayor kung may kabalaslan ka sa mayor maupod ka na gidlang si iya kaya hindi may utang ka kabalaslan si mayor so hindi bla. So dugay-dugay may kaupod naton si Councilor Plaridel Nava sa ato sining nga pag-interview may kang tanan sa sining iya sining nga posisyon kag iya sining nga panindugan may kang tanan sa sining bulangan nga mag-operate dira sa may area sang Haro sa paghiwaton nga kapistahan sa Nuestra Señora de la Candelaria diri sa distrito sang Haro mga kabistado. iya nga malimpyo kay idol John Kapulot alamak na corruption iya nga tapuson kay idol John Kapulot ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpato, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasamit sang syudad, ang iya at abilidad. Ganong mga kasimanwa, ikaw at ako kay John Kapulot na, kay idol John Kapulot. So, mga
mga tinion mangin kaupo na naton si Honorable Councilor Plaridel Nava. May kang tanan sa sining sa sining background kung ano ang natabo sa sining kaysa nagligad ni nagiwat na sila sang sesyon sa regular nga sesyon dagin kasugtan na nila ni sang tanan nga mga katapo sa City Council nga hindi pagpahanugutan, hindi paghatagan sang permit mga kabistado ang ining bulang o paghiwaton nga bulang dira gin pangayuan nga permit sang bulangan dira sa Haro, pero daw subong daw mapatawag kuno sang special sesyon. At the same time nagpagawa sang statement sa Mayor Jerry Treñas nga ang hambalya gusto ya nga ipadayonon ang bulang bangod kay tradisyon kuno inisang mga taga-Haro. Bistado! Honorable Councilor Plaridel Nava sa subong nga metron. Councilor, good noon, Councilor. Ay mayong mugtugid na Idol Jud kasi mo mga sukigid ng mga viewers. Yes, Councilor, pwede naton mahatagan sang background ng ato sini nga mga pumuluyo may kang tanan sinagin pangayo nga inang nga permit sang bulangan sa Haro kag para mabalanta kag ang panindugan sa ato sining City Council sa nagligad nga daw ginimuan ni isang resolusyon nga hindi pagpahatagan sa pagpanugot kag ano ang mga rason, Councilor. Matod din na Idol Jud no, last week nagkabaton yung isang pizza 25 sang sulat alin sa Haro Coliseum nga nagapangayo sang resolution of no objection sa paggahiwaton nga bulang supposedly kahapon pizza 30, 31, pizza 1, pizza 2. Ugaling kay nagdesisyon ang mayoriya pag unanimous ato bilog na konsyal pating vice mayor nag-agree nga hindi pagyatag bangod una nagalapas ini sa kasuguan nga bawal ang bulang sa timpo sang registration sang voters. Oo. Kag ikaduha nga rason ubol ng timpo kay do naanad din lang sila permi nga magpadala dira sang request kag hura-hurahon ka ti pizza 25 wala ang next session namon pizza 1 pa. Ang butong na patawag si Mayor sa special session last week para itakol na. At wala ka dayon, yung butuhan nga hindi pagatagan. So unanimous ato. Pero yung tubong naman nga daw, may aran mga ipatawag ng alkalde sa special session karon alas 2. Kaya nangayo sa reconsideration ng Haro Coliseum na kung pwede tagaan gid sila kay kilan nanong gid kuno sa pista kay kuno tradisyon gid. So alas 2 karon Idol John nabalanta na kung may trabago ang paminsaron sa mga konsyal o kung amo man gyapon. Pero ako personally kung magkuton mo ako pareho lang gyapon ang panindugan ko nga I will still vote no against the cockfighting sa Candelaria. Oh, kay isa gali sa mga rason diri nga ara sa aton kasuguan nga sa time sang registration sang ato sining nga mga voters dapat hindi pagpahanugutan na ang bulang. Abisar pa, bisan may mga okasyon na kung fiesta, Councilor Nava. Yes, arang din na sa Section 5, paragraph D sang Presidential Decree 449 ng Cockfighting Law of the Philippines. Nalabutang didira nga kung simpo sang voters registration sa palabuton ng eleksyon, hindi ay magpabulang. Kaya kabuan gate ng COMELEC ng resume sang registration ng voters hasta pizza 31. Although ilayo sa buong pizza 1, pizza 2, pizza 3, wala na registration hasta sa 31. No? So, problema galing ito ka binastos mula Idol John. Kaya kahapon, bisan wala sila sang rono kung permit, napakulang sila. Abot silingon nga. Bot silingon Councilor nga why ka mo naghatag kag yun na nimo sila approve ini sang City Council nga hindi sila pagatagan permit pero nagpabulang gid sila. Indayon gid nilang bulang kahapon. Siling ko kung mga amo man lang nangalinga madayon man na sila gyapon bisya wala runo kay wala sila respeto sa kasuguan, wala sila respeto sa pulis, wala sila respeto sa alkalde, wala sila respeto sa City Council. Hindi na sila pagtagadi, bulang naman sila nga bulang da. Pero anytime pwede sila madakop isang pulis ina kung magpangisog ang pulis. Yung tigapon, yung tawag ng atensyon ni Mayor, yung tawagan sa siya ka media outlet, nga sige bulang to, tapos niya pakatuan niya man to, no? So, wala man to, nagsige to, damo to, no? Nagilintra nga mga bulang nero. Amo na, they you got observe the rule of law, bara-bara sila, feeling nila do mga influensyado, sila ng mga tao, kung mga poderoso sila nga, no? They can disregard sang poder sang alkalde sa City Council
Di ko lang mo man lang na ang ilang panindugan, nga wala man madakop sa ila, di nga mga ayok pa sila sa amon, di sige na sila bulang da. Oh, base may nagpasalig man kay ti hamakon mo na nga bala mo na gid nga illegal kag nabala man sa City Council nga illegal na sige gid nga pabulang but sila nga base may posibilidad nga may nagpasalig sila nga pudiruso man. Di posible, kasi di ba na sila mag-rescue, balaanin na nga kung lakpan sa pulis, kung disulod sila sa pulis kahapon, pag pinadakop, liable din sila criminally, pwede sila nga priso for violations ng cockfighting law. Igaling kay bati ko to do tanod pa kanin ko no to gwardiya to sa Bulangan di ano abi nga sistema na. So si Sinon ni Councilor ang nagpatawag sang special session para sa subong alas 2 sa hapon. Si Mayor Treñas mismo idol. Siya gid. Although nga ti may nakita kita nga ginpagawa nga statement halin sa iya sini nga Facebook kag lakip na sa interview sa iban nga mga media sa iya nagpagawa sa statement nga gusto niya nga dayonon ang bulang sa may Haro Coliseum bangod kay tradisyon kuno ini sang mga taga Haro kag madamo sang mga nagakadto dire pabor sa dugang nga mga turista naton nga magkadto dire kay gakadto kuno sa Bulangan. Reaksyon mo sini Councilor? Hindi ko kabalo kung tradisyon nila bagod kay ang Candelaria is supposedly a religious affair, no? Dugay na naton ginahambal. Na ang sugal kag ang simbahan do hindi man na magsibo. Di ang Candelaria malain pa da Idol John kay ang ginagamit nga ngalan ng titulo sa ilabulang Candelaria 7 Cock Derby. Ang ngalan niya sa Santos among ginagamit nila, no? Nga ang tudlo sa simbahan nga hindi ka magsugal, bawal ang magsugal. Di karon paano ba mag-consistent na nga dalo mo pang Candelaria kung tradisyon kadamo sang tradisyon sang Pinoy nga dula-dula. Kung sundon ta lang sa unang mga tradisyon, sundon tang kakila nga tradisyon, basi damo maklamatay di. So mo nang ko, pwede na yung ma-regulate no? Ang tradisyon na butang ta sa husto, hindi nga ang tradisyon na ginugban niya sang bulangiro, hindi niya sang simbahan, hindi niya sang syudad. So nga mo niya sunod lang kami, hindi kami nila pagbasulon, hindi sila maakig sa amon. Okay, we are just following the rule of law. At the same time, hindi kami diri mga tando-tando. Napagambal nila yung sige approve, maluk-lulukso kami mag-approve. Diyan kami nila simpo nga mag-conduct, tun-an-anay, scrutinize anay, kaya mag-conduct sa public hearing. Hindi, wala pa public hearing, approve na dayon. Hindi man na siguro pwede, Idol John. Oo. So ang imo nga panindugan bisan pa pagahiwaton karon ang regular nga sesyon magapabilin nga ang panindugan nimo nga hindi kaya magpasugot nga hatagan sang permit ini bangod kay ginasunod nato ng kasuguan nga nakapagkit dira nga basta ara kita sa time sang voters registration inang time hindi pwede nga magpabulang. Yes, kaya consistent ako sa stand ko. Kaysa pa, Idol John, budlay, masuspitsahan, takot ng tao. Lagaw-lagaw, tada karon sa mall, karon kakon-kakon, ng mga tao niya, niya, ginadakdayan, nanging quiet to sa, di budlay ba nga, suspitsahan kita. Tindugan nato ng atong panindugan, we will be consistent, kaya pati ko, whether right or wrong ang akong panindugan, whether kontraon ko nila rin, di, importante nga consistent ako, kag wala ako nag-waiver sa akong prinsipyo. Kay man kabudlay, giman tod Councilor mong, although nga white taman na ginapaminsar, kag white taman ginamalisyahan, ang aton nga mga konsal, kamanti kabalo kita nga mga konsal naton, may mga prinsipyo, manikag mga panindugan, magluwasin natin, may mga ara-ara naman na. So, galing, ti ang aton nga mga pumuruyo inabla ang magkapaminsar nga una nagdesisyon ka hindi ka anay karon kay ang mayor ang nagpatawag gulpi lang ang nagbaliswa kay mo so kundi mamalisyahan kay isang tao bisan pa nga hindi wala ka man nagahimo sina so mamalisyahan ka gid bla mo na Councilor. Yes, di kita especially nga ti bulang nga may kwarta involved. Yes. Ibudlay na nga sismison ka sa tao, pati kabataan mo, pamilya mo, apektado blang, basi makita nila itong tao, maging bakal ito bago nga gamit. Mamba sila blang katas na sang halin sa Bulangan, dito kalaway man. Kung siya na mo nakatinlo sa konsensya mo rin kakabaton, pwede bumalikawan ang impression ng tao. Kasi a matter of few days, bago mo kuminsaron, mayo blang nga nabigad lang itong Biyernes, itong yung desisyonan.
pagka Martes, lain ng panindugan. So, ako hindi ko gusto mag-suspect ang tao sa aton. We should be above suspicion. That is why nga I have to make a stand nga hindi gid ako magpabor. So ang inyong special session ni Councilor, open sa mga media, pwede ka cover media ni? Oh yes, that is open for public viewing karon, alas 2, tanan imbitado nga makatambong dira. Ati base makachansa maka-cover tong Radyo Bistado kay balantayan nimong ang balantayan sinidire ang mga nagbaliswa nga mga konsyal. Ti ang si imo yati sigurado na namon nga hindi kayo magbaliswa, amo magyapon panindugan mo. So ang amon bantayan karon upod mo to nga mga konsyal, Councilor Nava. Thank you so much, kid. Salamat kita John kaya kita sa masunod ng mga inadlaw. Thank you so much opportunity. Salamat po sa tanan. Yes, thank you and good afternoon, Councilor Nava. Bistado! Mga kabyanan, Honorable Councilor Plaridel Nava, ang ato sining konsyal sa siyudad sang Iloilo. Bistado! Kay naghiwat sila sang sesyon sa nagligad kapit sa uno, mga kabistado. Bistado! Sang nagligad gali nga kwan no nga pizza 25. Bistado! Tapos amo tong last nga sesyon nila ti ang second nga sesyon la sang kagapon pizza 1. Bistado! Ay hindi, buwas pagali. Buwas pagali ang pizza 1. Bistado! Sumbong niya nagpatawag special session. Ti may sesyon pa man nga pagahiwaton. Buwas hindi bla? Bistado! Regular nga sesyon pizza 1 sa buwaso. Bistado! Sumbong niya mga kabistado patawag sang regular nga sesyon. Sang kwan gali sang special session para gid lang na sa kwan na sa bulangan. Bistado! Wala kita base magambal ka mo blang ati kwan kita nang daw inang kakiljoy sa aton ngati ang iban yang mga sabungiro ila man na gusto man nila no hindi kita kasabay sa ila bala kiti ila man na gusto mo ila man na kwarta ginabulang lada ila man na kwarta ginagasto lada ila man na kwarta ginapanahor nila daw ay mantalabot da hindi bla pero ang Bistado! ang point naton mga kabistado Bistado! kaya dapat ipagi ta lang sa usto bla kung anong usto bla usto Bistado! kailan tawa nyo bala no amo na ginahambal naton sa inyo ang transparency sa ginatawag nga panggobyerno. Bistado! Dapat kung tani amo nang magairal o kung amo nang masunod dira sa ato sila nga panggobyerno sang syudad. Bistado! Lantawan nyo bala? Hamakon nyo? Nagapangayo sila sang permiso sa aton sila nga syudad, mas especially ang City Council, gapangayo sila permit para nga magbulang. Wala sila ginhatagan sang permit, gindayon man nila gyapon labulang kapon. Bistado! Nagapakita lang na nga sa pagkarugante nga klasik mga tao ni. Bistado! Mga kabistado, ilabi na gid ang nag-operate dira sang sining kagang promoter sa sining bula-bula nga ini. Bistado! Sa nasiling naton wala kita nagapamalabag sila dira kay manti inyo na gani ya ka kwanda. Although nga kon naton gid sundon diri mga kabistado, bisan sa diin nga anggulo, no? Ang kapiestahan sang haro, hindi na ya kay kapiestahan para sa bulangan. Bistado! Kundi ang kapiestahan sang haro, hindi bala? Amo nga to sila nga pagsilibrar sa pasalamat, sa pagdayaw, sang maayo kag kaaraydan nga ginhatag sa aton nga bugay sang Ginoo, most especially sa aton nga patron nga si Nostra Señora de la Candelaria. Bistado! Pagkatapos ang ilang nga bulang gani mga kabistado, ang ngalan sang bulang nila Candelaria po. Bistado! Ngalan ka Santos. Bistado! Di ka fiestahan naton. Bistado! Pagkatapos bulangan naton mga kabistado. Bistado! Kontra na sa ato sila nga mga kaparian, kontra na sa aton reliyon, di ba? Bistado! Hindi man na sila may saktuhan na isang aton sila nga simbahan mag-amuna, hindi ba? Kaya nga Bistado! fiestahan niya ang ginahiwat nga ini, prosesyon. Ga-prosesyon kita dira, hindi ba? Sa Haro Plaza. Bistado! Ga-prosesyon kita, tapos upod ang ga-prosesyon kita, upod ang aton nga inang patron, no? Nga si Nostra Señora de la Candelaria, mga diboto naton gaupod sina dira sa prosesyon, hindi kay ang bulang, te ang bulang nga ini mga kabistado. Bistado! Panahor niya mong Bistado! tibisan pagani sang una ti araman, ginapahanugutan man lang na sila da. Bistado! Kay subong mga kabistado, no? Pizza 31 palang tasubong ti mahiwat sila mga kabistado sang bulang. Pizza 30 ang pangayuan nila sang permit sa aton nga syudad nga magabulang sila 30, 31
insigida automatic ang ilang nga ginpadala nga sulat mga kabistado. Sang kagahapon lang sila nagpadala sang sulat. Sang kagahapon lang sila nagpadala sang ila sini nga request nga kung pwede mangayo sila sang permit para sa bulang. Dali-dalion mo imo mga konsyal nato. No pamatyaga nyo sa mga konsyal tada. Kung magpulok-pulok na kung mga konsyal taga maghatag sang permit sa inyo. Ang gagwa na karon nga daw binayaran sila kag ang gagwa na karon nga daw halos nagpululok mo sila tudo hatag sang permit sa inyo da kay masalaan pa na sila karon nga pangbayaran direk balo kamo ti pistado kabado naman kamo sang bulangan ang ginistoryahan da kwarta kag hindi lang kay basta-basta nga libong ginistoryahan da milyon pistado ti mga kabistado masalaan kay mo da karon nga binayaran kung pananglitan nga dali-dali nyo na that's why pistado nga nanamian man ko kaya ngaton nga mga konsyal nag-isa lang sila mga kabistado no. Ang mga konsyalta sang nagigad nga regular nga sesyon sang Pizza 25 kag nagpatawag pagikuno sila sang sang special session pagit pistado kag na istoryahan sa special session pistado nga hindi nila paghatagan sang permit ang ining bulang bangod kay may violation ini sa aton kasuguan sa Commission on Election nga nakapagkit dire nga once nga maghiwat sang voters registration hindi pwede makapabulang pistado tinasakop ini kay ang voters registration pistado halin sa January 1 no or sang nagligad nga simana hasta sa January 31 pistado ti kagahapon 30 nasakop pa ini ang voters registration period pistado hasta subong nga adlaw pisa 31 nasakop pagyapon ang voters registration period pistado ti pizza 1 ti okay na kay man ti wala na February 1 February 2 apat kadlaw pistado ti kunatagan mo permit karon tani kung ginatag nila abi no pistado kung nagambal sila abi nga tagi kami permit abi sa pizza 1 lang kag 2 abi pistado kay ang 30 kag 31 ni sakop gyapon isang kwan pistado base pa man lang nahatagan sila sang 1 kag 2 pistado pero tianon mo na subong tapos ari subong dali-dalion naman nila pistado kay mati nato nagpatawag sang special session si Mayor Jerry Treñas pa pistado siguro may posibilidad nga tes Mayor Jerry Treñas may utang nga kabalaslan guro sa kwan sa promoter pistado or base kung tiamakon mo na mga big time na mga miyembro da sang kwan mong sang mga manugbulang da pistado ang iban gani da nga mga manugbulang da mga miyembro pa sang executive assistant ni Mayor Jerry Treñas mo pistado o chilingon mga kwan ang iban dira executive assistant pa ni Mayor Jerry Treñas ang iban da pistado nga naga-intra mas bulang da ti ano abi may mo Mayor Jerry Treñas sabi pistado kuno mambal abi karon to yang executive assistant nga mayor pistado sugti na kami dako amon nga grabe amon pangampanya para si mo pistado tapos ti subong kay amo naman chimpo nga mangayo kami sang bulig si mo hindi ka maghatag pistado ti mga kabistado amo na siya ang ginahambal naton sa inyo nga resulta sa ginatawag naton nga utang nga kabalaslan bangod kay dako-dako sa mga tao nga mga nagbululig si imo pistado sang nagligad nga eleksyon para nga mapatindog mong imo sini nga political career pistado ti amo na siya laban-laban pistado kay kon pananglitan nga nagalantaw si Mayor Jerry Treñas sinatawag naton nga legalidad no hindi na niya ni pagpasugtan kay ang City Council hindi na magpasugot gani pistado hindi na magpasugot ang City Council pagkatapos pasugtan mo pa pistado sa anong rason abiman kaya ang rason kuno ni Mayor Jerry Treñas siya tradisyon kuno sa mga tagaharo pistado paano mangin tradisyon ang bulang man Moriones ti garapon ni Santissima pistado paano mangin tradisyon ang bulang sang kapiestahan nga iya sang Santos pistado ang Santos gusto magpanahor pistado kaya ang bulang panahor pistado di kay bukita sa Moriones ti garapon ni Santissima mga klase pistado itsindihan tama na ngang ginatawag naton diri nga kwarta-kwarta pistado itsindihan tama na pistado so ang point diri amo man lang niya nga ato sini nga punto diri ang may kangtanan sa pagsunod sang kasuguan pistado kay kun wala lang tani sang time
nga ang aton sila nga Comelec nag-schedule sang voters registration period sa sini nga bulan mga kabistado, way gina problema laban-laban hatagan kamo sa mga konsyal permita. Bistado! Galing kay ti ano trabi karon kinatabuan gi sa Chimpo. Bistado! Nga gindeklarar sang Komisyon on Eleksyon nga ang voters registration period amo sini nga mga binulan kag amo ni nga may inadlaw. Bistado! Amo ni nga mga pizza mga kabistado. Bistado! Ti lapason tagid na tungod sa ginatawag naton kag ginahambal ni Mayor Direk Renyas nga tradisyon. Bistado! Unis ti garapon ni Santissima nga klase niyo. Bistado! Muna ginahambal ko sa inyo mga kabistado nga mahilig kitabi halin pa na sang una damo-damo nga katabo diri sa aton syudad. Bistado! Nga inabala ang unahon nila anay himuon ang ining bagay, no? Himuon nila anay, pagkatapos nila himo, amo pa ya paglisensya sa City Council. Bistado! Tapos ang City Council naman niya, during that time, wala pa si Councilor Nava, Bistado! Masugot naman lang ang kalimbawa, sila do mga uto-uto, bla? Bistado! Ano kaangay sa ila sa mga tando-tando, bla, kundi ito itudo, dito lang sila dayon maduko. Bistado! Amo na sang unang City Council, ti malagani subong. Bistado! Ara si Councilor Plaridel Nava, makabulubantay na ka makapulupan ilag na. Bistado! Balaan ta naman subong, lantawan nyo kung ano. Lantawan nyo kung ano sitwasyon. Balaan na gid lang nga illegal dayunon pa nila. Bistado! Laban-laban may nagpasalig no? Pila man na natawag nga ti Mayor dayunon na mo ti ara mismo sa statement man mismo ni Mayor Direk Renyas nga naghambal sa nga sila nga ti dayunon sila nga kwan dahil nga gusto ko sila nga madayon ang bulang da sa may haro kay kon hindi pagdayonon na. Bistado! Tradisyon sa mga pumuluyo na. Bistado! Ti kumo kay tradisyon sa mga pumuluyo na, mga tagaharo na. Ti dayonon tana kay ilan nga tradisyon mo. Bistado! Ang pamangkot naton sa San-O nagtradisyon ang bulang. Bistado! Yun, istigarapon ni Santissima Ang malain pa, mga kabistado, kay kapiestahan sang Nuestra Señora de la Candelaria, Santos, mga kabistado, fiesta sang Santos, ang patron. Pagkatapos, mabulang kamo inyo. Ti, okay malang tani na kung wala sang ginlapas nga kasuguan. Ti galing kay tianon mo. Kay may ginlapas nga kasuguan gani. Bistado! Ti padayunon tagina bisan illegal. Bistado! Napasugot lang kita kay bisan illegal. Bistado! Ti kumagamo na nga sugid na nga pwede malang gani kay makwartahan. Tungod kay makwartahan. Bisan illegal. Tungod kay makwartahan, no? Nga ang ginadakop nyo pa ang mga illegal drugs. Bistado! Kaya ang illegal drugs na makwartahan man na. Bistado! Nga ginapadakop nyo. Nga ginapang dakop nyo ginapang priso ng mga nagabaligya illegal drugs. Bistado! Kay illegal drugs man na ang ilang ginabaligya. Makwartahan man na. Bistado! Tungod kay makwartahan man lang galin ang bulang nga ina. Tungod kay makwartahan ng bulang, pasugtan ta sila bisan illegal sila. Bistado! Tingahan ang mga illegal drugs, di ka manugbaligya siya, na ginapang dakop nyo niyaw. Bistado! Kaya ang ilan na kwarta-kwarta lang ganina. Bistado! O hindi ba? Kung istoryahon tanagid lang ang matutuod nga sitwasyon. Ang matutuod nga sitwasyon, subong, illegal, mga kabistado, ang pagbulang dira sa may Candelaria kay wala sang permit sang kagahapon nagsige sila bulang. Wala gani pagdakpa sang pulis sa haro. Wala pagdakpa sang aton pulis sa syudad. Wala pagdakpa sang barangay. Ang nagabantay to mga barangay tanod pa. Gali mga kabistado kay makwartahan okay lang sa inyo bisan illegal? Bistado! Gali kay mga big time! Gali kay mga big time ang mga taos palibot! Ang mga nag-create kag ang mga promoter sa sining bulangan nga ini, bangod gali kay mga big time sila, pabayaan talang! Bistado! Kay tungod nga makwartahan Bistado! Hindi nyo nalang pagdakpa mga manugbaligya siya boda kay illegal man ang ilan pero makwartahan man. Bistado! Dako kwarta na, milyon gani ang kwarta Bistado! Dala ka lang isak boltoya, kabalor na siya taga isak milyon bili mo. Bistado! Isak boltoya mga kabistado, ito isak milyon bili Bistado! Kay makwartahan man nga ginadakop nyo na. Bistado! Ara mga kabistado, illegal. Nagpabulang sila bisan wala sang permit. May isak bilog to nga,
nga tiil ka manok way sa may nadakop aton nga mga pulis. Pistado! Ang kuton tara kiro mga pulis sa may Haro Police Station bla. Pistado! Mga pulis na sa may Haro Police Station pa magkuton ta anong tabo sa inyo? Kabalo nagkamo nga wala permit ng bulangan sa bulang da sa may Haro sa may kwan sa may Haro Coliseum. Kabalo man kamo nga wala permit kay bisan mismong City Council naghimo sang resolusyon nga wala naghatag sang permit, wala naghatag sang permiso, mga kabistado. Sa sining bulangan nga ini, nagbulang sila kagahapon nga wala pagsudla sa aton nga mga pulis ni. Anong ginimo sa aton nga mga pulis? Pistado! Nag-ano kamo? Nagpahimunong lang kamo da? Amo nang pamangkuton naton karon nga ato sila nga hipi sang Haro Police Station. Kagang aton nga Iloilo City Police Office ang city director nga walay ni nga way sa may nagdakop siniyaw. Ano na tabo? Nga wala sa may nagdakop. Nga wala sa may nadakpan. Illegal ang ilang nga ginhimo nga pagbulang kagapon. Hadlo kamo kay ginpasalig kamo? Wala na sang iban kung may nagpasalig sinadira nga sigihon ang bulang kay wala sang may magdakop. Ang pinaka numero 1 mga kabistado, bisan pa hindi naton pag-imensionar, bisan sa malipot lang naton nga paminsaron sang utok ta, gamay nga paggamit sang utok naton sang brain cells ta. Mga kabistado, laban-laban ang nagpasalig sa promoter sang bulangan nga mabulang sila kagahapon, wala na sang liwan pa, kundi ang pinakadako sang poder diri sa syudad nga isaya lang kasingal kag isaya lang kamando sa aton nga mga pulis, hindi maghulag aton mga pulis. Sino na sila? Amo nang usisaon nyo kung sino? Wala na sang liwan kundi siyempre mayor director niya, sino pa ang mapasalig siya naman? Pistado! Bisan pa maghambal sa mayor director niya nga wala kutok balo gapon niya, nagpabulang sila to, wala tok balo. Pistado! Di kung way kakbalo, tanong rason nga way naghulag pulis ta. Pistado! Kay balaan man sa aton nga mga pulis, mga kabistado. Pistado! Nga illegal ini kay nga aton mismo nga mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Pistado! Nakahibalo nga ang City Council nagimo sang isa ka resolusyon. Pistado! Nga resolusyon nga reject mga kabistado sa ginapangayo nga. Pistado! Permit sa nga to sila nga bulangan nga magbulang dira sa may Haro. Pistado! Ti sino pa ang makamando sila dira, sino may poder dira sa aton syudad daw? Nga makamando sa mga pulis nga pagparay mo da. Hindi nyo pagdakpan na dira ang Haro. Hala, sa mga taga-Haro na, sa mga promoter na, hala, waswas ka muna, bulang muna. Pistado! Illegal. Do, unfair na katama to sa kay Mr. Inang Diliomes lang, tag-iyabla to sang kwano, sang Rockwell daw. Pistado! Ang Rockwell to, kung hindi ka ni kapangayo permit to, ginakwa nyo to, ginalusob nyo to. Pistado! Kaluluoy lang to yung permisi, Mr. Diliomes, ang ubra nyo to sa may Pistado! Barangay Don Esteban sa Lapos to nga. Pistado! Ang iya tiya permi bulangan, among ginatirada nyo. Kaluluoy na siya. Pistado! Hasta ang iya nga pagka-barangay kapitan, pabayaan niya, ano pa no sining term nga ni? Pistado! Gin-give up ya, no? Gin-give up ya hasta iya nga pagka-barangay kapitan. Pistado! Bangod gid lamang sang iya sining nga bulangan mga kabistado pagkatapos. Pistado! Kundi sa ganit magkapangayo permit sinyo ganin na kuha nyo to, ginatira nyo to siya. Pistado! Unfair sa iya tong bulangan niya to nga daw permi lang niya ginatira nyo. Pistado! Diriya sa may Haro Coliseum mga kabistado, bisan wala permit mo yun, ni Grapon ni Santissima. Pistado! Bisan wala iya permit kaya pwede kek bulang. Pistado! Di kumaga mo naman na tingang mga lusok, ganyan nga na pang dakop nyo. Pistado! Mga nagapasyapol sang huloni nga ginapang dakop nyo. Pistado! Diba? Nga ginapang dakop nyo ni. Kung na mo man ang nagali nga, isaramahan nyo na nata, palariuso nyo lang na. Pistado! Ultimo gani mga nagatunghit
tong hits sa may kilid sang balay nila to. Pistado! Gatong hits na sila to, pusta sila mga tag pisos-pisos, 2 pisos, 5 pisos, sa pangdakop gani sa aton nga mga pulis. Pistado! Ara bulang mga kabistado, wala permit. Ha? Ang pustahanay, milyon-milyon, ginatos-gatos, gilibo-libo ang pustahanay. Pistado! Kung sa may nagdakop naton nga mga pulis, ay nano man. Pistado! Ha? Unfair na yan para sa amon nga mga ordinaryo nga mga tao nga. Pistado! Hampang kami madyong para doon diversyon, dakpo nyo gani kung matripingan nyo. Pistado! Hampang kami gani sang trutong na, doon diversyon, ginadakop nyo gani kung matripingan nyo. Pistado! Na kung sa bagay, amon pustana, 2 pisos, 5 pisos, 10 pisos. Pistado! Ang iyasang bulangan nga wala permit, mga kabistado, illegal. Hindi ka mo kadakop ng involved ng kwarta, milyon-milyon. Pistado! Tinunto ito. Pistado! Oh, di ba? Tinunto ito. Oh, oh, hindi bakat bukot mayad. Oh, hindi ba? Mga kabistado. Oh, amo na. Grabe kay isog sa mga buot nyo. Matya ko may nagpaisogin mong. Ang promoter mismo sang bulangan, matya ko gintawgan kagin paisog. Kaginambalan nga. Oh, sige lang parts. Bulang ka lang da. Di magkabalaka. Ako man ang kwande. Ako man ang pinakasikat diri sa syudad sa Iloilo. Ako ni tanan-tanan. Ako na cool, no? Bulang ka mo na, kuba na. Oh? May nagpasalig. Kay bisan wala sila sang permit kagahapon, gindayon gid nila ila nga bulang. Sa malipot nga sugilanon, may nagpasalig sa ila nga sigihon lang ang bulang kay bisan isa kabilog kamalingking sang manok, waay sang may dakop, kag waay sang dakpon ang aton sini nga mga pulis, mga kabistado, kay protektado. Pistado! Sabagay, kung nga akong pakilala sila niya John, proteksyonan gani illegal drugs, illegal gambling lang. Pistado! Ano kay mo yaman? No? Oh, di ba? Proteksyonan gani illegal drugs, illegal gambling lang. Pistado! O, daligid lang sa ato sa mga tagparamati kay may katawago sabton ko sa makadali niya, no? Kay parang balanta ko sino nga panawag ni. Serbisyo, iuna sang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpukyon, upos kita sa aton mga handom. Pasanit sang syudad, ang iya at dignidad. Gani mga kasimanwa, ikaw at ako kay Junda. So mga kabyanan diri sa ato sini nga pangalagad pabalik diri sa ato sini nga pangalagad ang aton oras karon nakalabor kita sa 54 minutos na nakaligat sa alas 12 ang nagpanawag sa akon giri insurance sang salakyan. Pistado! Karistro ko no insurance sa akong salakyan kay kuno makuan ma-renew. Ay animales puertes na. Pistado! Sabad sa inyo Pistado! Ay nga programa tadi pero way patagani nagbayad sa insurance mo na po. Pistado! Wala sige sa sini nga mga tron i-check nato na mga balita na kag information halin sa ato sini nga mga kabistadong reporters pero antes sina i-shout out ani ato sini nga mga viewers mga kabistado, no? Shout out sa mga viewers naton sa Radyo Bistado sa kay Ligaya Punsaran. Hi, miss na namon voice mo gani may program ka man. Oh. So, ara naga-program na ko subong pero sa Facebook lang anay. Sa kay Mimya Lumibaw, mayang udto sir, Dailin Gamuza, Mercedes Malquerido. Thank you for watching. Jamie Canido, mayang udto. Mayang hapon na, no? Sa kay F. Cormida, God bless you always. Kay Chris Padronis, thank you sa heart. Kay Marty Salapantan, thank you, shout out. Jamie Canido, mayang udto. Councilor Plaridel Naba, oga pa namyaw sa kay Councilor Nabaw, no? Si Antonio Talakan, good noon Sir John. Kay Romualdo Ang, good afternoon Idol John. Mga untouchables ang mga tao, laban may padrino gidna nga mataas nga opisyal sa gobyerno. Si Romualdo Ang, sila nagbalik ang talamak nga sindikato sa subong nga panahon kay wala na Tatay Digong. Tanan sindikato hasta sa aton nga kwan, hasta sa aton nga mga opisyal sa gobyerno duga sinindikato na gaupod na sa sinindikato. Sa kay Romel P. Doronela, isa na daang bata ni Snow nga nagpositibo
mga lapit sa kay mayor sila gali. Sinong nga Snow ni man? Bocha silingon ni man. Si Ann Hilo de Monteverde. Good noon, Sir John Kapulot. Good noon man. Kay Romel de Pidoronela niya kag ang manghod ni Snow Isanada. Sino ni si Snow man? Way ko klala ni man. Si Lerma Mindavia Tiad or Taid at Tiad gid man no Tiad. Watching from Maragusan, Davao de Oro. Okay? So thank you so much for watching. And diri sa John Kapulot News Live mga mensahe naton de. Diri kita sa John Kapulot News Live mga kabistado, sakay Dailin Gamuza, good morning idol, sakay di Tiger is awake. Idol maingod to. Kay F. Cormida, have a blessed day Idol John. Kay Hersley Mamiraes, good morning sir, have a nice day. Kay Mark Alvin de la Liana, pa-shout out Kapulot. Okay shout out kay Mark Alvin de la Liana. Sila nga pa-shout out manok nga pula. Kay Lionel Lawrence Lago, mayong udto idol. Ronel Kahaban, bata pa ko idol, Candelaria na ngalan sa ilang pabulang gani. Muna gani ginagamit ni kay Nostra Senyora de la Candelaria pagkatapos ngalan ka Santos ang ngalan ka ilang pabulang. Si Edjolin Nases Arcabal, hello Idol John. Kay Jose Nathaniel Malvar niya hail and salute to the Inter Radio Bistado family and to Sir John. Say thanks so much for redefining journalism. Halabira, Mosyabolay City, Iloilo City. Sakit man yung magambal ba? Ano siya bulays kami, di ba? Sakay Vilma Panis, good afternoon. Ronel Salis, watching from Kalibo Aklan. Sa mga taga Kalibo Aklan mayad-ayad nga hapon. Buang Montilla, Mayor Mayong Udto, sir. Okay? Shout out man, no? Sakay Anthony Moratin, ngayong hapon Idol John, kag sakay Ay. Good noon, Sir John. Okay? Sige. So, salamat kit sa mga viewers na to sa John Kapulot News Live. Mga kabistado, diri kita sa sa aton nga YouTube, no? Aton nga mga viewers sa YouTube sa kay Ani. Hello Idol John, shout out. Sa kay Ani galantaw sa aton nga YouTube channel mga kabistado. Ayos. Wala sige. Bistado. Diri kita sa mga balita kag information halin sa ato sining mga kabistadong reporters. I-check naton ang mga balita kag information. Bistado! Halin sa ato sining mga reporters naka-standby na sila tag sa mga area of assignments sa sining mga tinion mga kabistado. Okay? Sinong naka-standby di? Naon tabi si kabistadong si kabistadong Joshua mabalita testingan talang tawag ko naka-standby na no si kabistadong Joshua Haka sa sininga mga tinion mga kabistado. Unahon ta mga balita nagikan sa syudad sang Roa sa bilog nga probinsya sang Capiz, may sunog kagabi nga nagluntad daw may bata nga nadalahig sa sunog kag napatay gid ang bata daw isa ka tuig mga kabistado. Bistado! Kaluluoy sang kaluluoy sang mga sang biktima nga bata to mga kabistado, no? So nanong latest nga follow-up report sa investigasyon sa aton nga mga katapos ang Bureau of Fire Protection sa sining nagluntad nga sunog kagaabi. Bistado! Kag iban pagid nga mga balita nagikan sa syudad sang Roas sa bilog nga probinsya sang Capiz upod kita kay kabistadong Joshua Haka. Bistado! Kabistadong Joshua sa report mayong hapon. Mayong hapon kabistadong wala gid na makasalbar kag bawian gid sang kabuhi ang isa ka bata o nga sobra isa ka tuig nga kaya isa ka tuig tatlo ini ka bulan na bata nga lalaki matapos naging pupok sang kalayo ang puloy-an sa sitio of Wood, barangay Mungpong, Rojas City, alas 8:30 kagabi sa region nag-umpisa ang sunog kag napalong ini gilayon pasado alas 8:50 na ang taknagi sa gabi sa region. Hindi lalantag iya sa nga puloy-an at sa kay Evelyn Vincing
Evelyn Binsing apang ang nagapuyo sini amo ang sa natunog nga balay amo si Marie Carven Sing, anak ni Evelyn Binsing kabisa ron John 19 anyos. Ako po nang iyang live-in partner nga si Patrick Dinubo 20 anyos kag ang sulusubra nga isa ka tuig nga bata kabisa ron John nga napatay. Sinusta ang interview sa Radyo Bistado News Team sa lugar. Impahayag diri nga nabayan ang laptag sa puloy-an nga nakasindi ang kandila kabisa ron John bilang source of light. Di napadulungan ko niya dugang pa sa mga pumuluyo sa lugar nga ang nasambit ka puloy ang himo sa light materials. Kag ang amo nga madatig man nga gitupok sa nga akalayo kabisa ron sa malain nga tiyempo nga nagahangin-hangin kagabi sa region. Ginpahayag diri dugang nga ang nagpadulong ang ining nanay si saya ka computer shop sa nasambit ang among rason nga napatay, among rason nga ang tatay nga nagabantay sinibi na nagaserbi nga nagabantay nagpadulong sa computer shop agud to nga sugato ng iyang misis kabisa sa region apang sa pagbalik sa ana gisugata ini ang gisugata mga ini sang akasubo kabisa sa region kay ila balay gintupok at sang kalayo nakit ang laksa nga napatay na naulimid sa pagkasunog sa karona. Tumanggi na nagakasubo ang pamilya Binsing sa natabo nga pagkasunog sa puloy-an nakit ang lapsag nga naulimid sa pagkasunog kabisa ron John. Ahay. Anong bata, lalaki kung babae? Lalaki ni kabisa ron John, nagaedad din sang isa ka tuig kag 3 months old kabisa ron John. Wag gid makwana, wag gid mahingagaw sang ginikanan ang biktima, ang bata. Ang ginikanan kabisa ron John ato sa computer shop, naga-computer ti ang naga-service ni bilang nagabantay sa bata nga lapsag. Siyempre ang ilang balay do hayabayog man lang to, di sabi masiling dako gid. Dawa himutan sa light material kabisa ron John. Ikaron ining ining tatay sini ginsugat ang nanay sa computer shop. Kay agud nga papulion siguro ang nanay nabayan ang bata dala ang kandila nga nakasindi nga mo ang nakapagtiniser bilang suga nila kay wala ni kuryente ho ini nga nambitan nga magpamilya Binsing kabisa ron John. Malakat sila ya sa computeran, mag-computer sila to, bata na ibili nila. Kanami nga klase man ho. Ano ang ambar ka mag-asawa kay pagpuli nila ang balay kag bata nila, why na? Ay tumanggid ko ni Bion na kabisa ron John. Gabi atong palikon tani nga ay nga buton nga interviewon nagpamalibad hindi naman po interview for the meantime kabisa ron John kay subuan din sila sa natabo nga pagkasunog sila puloy-an na umimid patong lapsag paluluoy kabisa rin po kay ang lapsag nga nagakatulog na ulimid sa pagkasunog sila puloy-an nga ginalinan amo namang kandila kabisa rin John nga bilang nagasurvey bilang ina sining diwag sa ilang puloy-an nang inang ulihi na lang galing ang paghinulsol amo nang ginasiling naton nga ulihi ang paghinulsol. Yes, pasulabihon pa natong computer kumpara sa bata nila. Yes, tama ka na kami sa John. Kay mugi na sa silingaton sa aton mga kabisado, ti indigid magsalig, magpagkumpiyansa sa inyong mga pagkakapuloy-an, kapinsa po na kandila ang dinasindi nyo sa inyong puloy-an. Indigid ako magaling sa panimalay, siktihon gid anay antis magaling. Okay, sige. So magluwas na ano pagid ang iban nga mga balita da? So far kabisado John, ato na lang sa karong pagimuon, makanda kita interview sa pamilya kung masugot ini nga pa-interview angot sa natabo kagabi nga tulog to sila area kaga muna karon ang ato ning follow-up kabisado John. Update kita sa dugang pasining nga balita dari kadiri sa Rojas City sa may area sa Barangay Mungpong sa pag-ulimid sang lapsag nga napatay sa sunog kabisado John. Okay, sige. Salamat kit kabistadong Joshua. Report magikan diri sa Rojas City PNP ko po ng patrol ini naman si Kabistadong Joshua Haka. Sa balitang serbisyo publiko, Radyo Bistado. Bistado! Salamat kit sa report kay impormasyon nagikan kay Kabistadong Joshua Haka. Mahikang tanan sa sining sunog na runtad kagabi. Ti kaluluoy itong bata o isak tuig bata nga lalaki. Binayaan sang iyang ginikanan, iloya kagamay ito ti mga bataon pa sino mga kabataan ang mga ginikanan niya sini kay Bistado! nagampang pa yung computer mo, hindi kayo mukita naman. Bistado! Yan, labatan nas balay nila pagkatapos sampang sila yung computer. Bistado! Karoon ng kandila, karoon na sunog. Bistado! Kandila, karoon na tunaw, naglaton sa ilang balay.
light materials man ang balay nila. Bistado! Disgrasya pati bata mga kabistado. Bistado! Oras naton karon nakalabo na kita sa nakalabo na kita mga kabistado sa 58 minutos nakaligat sa alas 12. This time saylo kita sa mga balita kag information halin sa kay kabistadong Aaron Refugio. Mga natipon nga mga balita kag information mga kabistado, no? Ang natabo nga aksidente sa motor blato dito sa may banwasang Tigbawan, exclusive nga nakuha sang ato sining mga correspondent diri sa ato sining pagpangalagad sa kay kabistadong Jeriel Alcoziro, no? Ti ara viral subong to mga sobra na to bot may 100,000 na tong views to, no? Mga kabistado, so muna nga Bistado! mga balita kag informasyon nga mga kabistado inyong paghahambalan diri kamo direkta sa aton sa Radyo Bistado kag sa Gion Kapulot News Live kay amo na iya ang nagahatag sang diretso nga mga informasyon. This time i-check nato ang mga balita kag informasyon halina sa kay kabistadong Aaron Refugio. Bistado! Kabistadong Aaron sa report, go ahead. Yes, Kapisadong John, mayong hapon, no? Sa giniwat nga press conference, no, po si City Mayor Jerry Treñas sa mga City Hall, yung talakay din rin mo, Kapisadong John, ang parte sa sunog, bulang, parte rin sa pamalay, para sa mga nasunugan rin, no? Mga taga-barangay, San Juan, Kagawe, sa Bugabog Molo. Kapisadong John, noon na rin yung talakay ni Treñas, Kapisadong John, nga sunod sa iya, no? Tanan nga district head sa CSWDO, yan pabulig, yan pa-deploy, no? Dito niya, pati ng City Health, gagawin pag-check dito ang mga pilas, no? Sa mga pumuluyo, lakip na rin PL doon, no? So naman sa iya, sang nagsunog rin, tiwala na sila takwa sa mga simago nila Kabisadong John, kag nagtulunok, no? Ang ilang mga TL, kag yun pang injikan sila sa tetanus toxoid, no? Kag tawag sila, pinakabig man ni Treñas Kabisadong John na pinakadaklo nga sunog sa mulo ang natabo sa sudad sa Iloilo. Na kada sa hapon na sa hapon dere sa hapon nga daw ni Kabisadong John sa pag-press-con. Nagpa-schedule sa meeting kay Treñas. Ako na ba meeting sa duha ka kapitan, no, sa mulo sa pamilya Laison, tawag sila kag DSOD o kung ining meaning ka DSOD diba ang Department of Human Settlement and Urban Development kopo diri ang ikupaw ko ng Iloilo City Urban 4 affairs officer ang Kabisadong John, no? Okay, kag tawag sila ang plano naman ni Treñas na gina-finalize na ang loan sa city government sa DBP nga 200 million sa Kabisadong John. Pati tawag sila ginlumat sini na malon gid siya, no, sa DBP ang 200 million pesos kag may ginatanaw na si Treñas nga pagabaklon na duta sa likod sa Southern House ng Siyudad dira sa may Takasaro, no. Tuwag agin na siling maning Treñas nga in fortune time kung nabakal niya plastaron, no, plastaron sini para mabalik ang pumuluyo naton da, no, kag timely man ko, no, kay may programa ang national government ang 1 million houses kung madayon gid man, Kabisadong John, kung madayon gid man pwede nila ma-partner sa national government, Kabisadong John, no. Kaya mo nila gina-prioritize agad ang mga pamilya dere ang nasunugan diri sa may west sa Bugabog taga San Juan lugar tong ano kuno nga lugar tong baklon sang syudad para nga himuon nga relocation site sa mga biktima? Ano Kabisadong John? Ano kuno nga lugar ang baklon nila nga lugar para nga ang baklon sa syudad para nga himuon nga relocation site sa mga biktima ni sang sunog? Yes, amo ni Kabisadong John, hindi pa ni final, no. Ginapangnaw pa lang niya in sa likod sa Slaughterhouse Kabisadong John, sa may Takasaro. Likod sa Slaughterhouse dira sa may Takas. Yes, Kabisadong John. So Bochilingon nga hindi na sila pagpaistaronda ang mga nasunugan to pahalino na tapos isaylo dito sa may likod sa Slaughterhouse. Amo na kay para nga anong rason para nga inang kun masunugan anong imuon nila na sa duta na daw iya ka anong duta kay private na nga duta kun iya ka gobyerno ang ginatindugan na sa may Bugabog. Ha? Actually, Kabisadong John,
Oh? May 1.5, check na nato, may 1.5 no nga initial na hectares ang ang duta dira sa dubalik na Gatambe ko no sino kay rin niya sa Gatambe sa habog-habog kaga San Juan nga ginapalagihan sa Bisadong John sa nga pamilya Laison. So bot silingon private lot ina dirang ara da. May mga area lang nga private sa Bisadong John kaga may ara man nga iya gidya sa nga gobyerno apang si rin niya sura makabalo on ano na da ang takos no kundi na dampe ang ginapalagyan sa gobyerno kaga sang mga pamilya Laison Kabisadong John. Ipatakos pila man na mando da sa suning gani ipatakos sabi na daw lantawa kundi na dang kundi nang aton kundi nang ila. Pagkatapos ang inang duta nga ina nga nasunugan ang plano ni Mayor Jerry Triñas nga hindi na pagpabalikon sa pagpa-star dira ang ining mga nasunugan kundi dito na lang sila ipa-staron sa may likod sang slaughterhouse sa may Takas Haro. Pero anong plano patindugan niya pa sa mga balay para nga makasaylo tawo to muna? Yes, Kabisadong John tapos san una subong o kun basi dugay pa na? Okay mo ni okay amo mo na gani no sa nga tupod sa aton mga media friends dito na ginaapura man sa tutulak ng saya. Dila yun mo nga ginapadasigan na sa nga mga tunggan diri Kabisadong John. Kaga bugod no ang tawag sino ang ano ba gani ang Ikopaw kagang city engineers nag-attend man sa meeting kahapon kay gusto ni Triñas sa may area bala no tibango naman ni sa may amo ni no ang problema hindi kasulod ang fire truck pero ining tawag sino nag-meeting sila Ikopaw kapitan tawag sino isa pa gani ang disod paggang DBP tapi tawag sino ang kamitin ko no kahapon nang mataway kag madinalagon kag may initial naman yung informasyon sa Triñas sa Bisadong John nga willing ibaligya siyang tagiya ang duta apang wala pa ini makaibalo ang presyo sini itong ginapuntoy sa Bisadong John sa ulihi ano yung pasada naman sang presyo sang duta sa mga pamilya na ito ang aton subong ginistoryahan ang dali-dali nga dapat nga istoryahan nga istaran liwat sang ato sini nga mga pumunuyo nga mga nagkalasunugan da kay nga ti ano tubtub sa tubtuban niya dra lang na sila gapon niya sa ilang nga evacuation center dapat makabalik na sila dayon niya sa ilang nga mga pakaugalingon nga mga lugar nga makapatindog sang balay nila dayon kay nga apektado ilang nga privacy da kay man titiringob sila sa isak lugar. Isa lang sila kwarto da hurulid lang sila da. Kaya mo man ang ganitang si John. Siring Triñas. Siring man Triñas sa hapon hindi sakto man to kasi evacuation center natin yung mga pumuluyo. Tagtuwag sila di may klase gid man masabad din sa mga estudyante kay amo man sa ila kasi mga Triñas baklon ta nagid ang duta tapos may istorya ta sa disod on maubra ang building sa isa ka medium rise para nga daw makastart man kita sang maayong nga balay dira nagatakos sang 1.36 hectares wala pa idea si Triñas kung pila ang presyo mo ni Kabisadong John. May message di sa akon. Si Mayor Jerry Triñas naman mabakal. Yati base kung mapariyos naman nasa sa Pavia Housing Project lang, gawain puslan. Kabisadong John, tuwag sila no, amo ni, sunawan sa iya, malong sa kuno sang 200 million sa DBP. Ara naman, naragay. 200 million naman, naragay. Amo na ginasiling naton nga basta may kalamidad gani, damo kwarta mo. Basta may kalamidad dyan, damo kwarta lang tawag sa pandemic, kay grabing kalamidad sa pandemic, kundi damo man kwarta. Di subong may sunog. May sunog subong, alaban ti damo naman kwarta ni, manghulam naman tabong, ti may rason sa nga manghulam. Mabakal duta, pagbakal duta niya paistaran sa tawo. Pagkatapos dugay-dugay, pagkabaluta sa ulihi, hindi na mapuslan pa rin sa Pavia Housing Project. Tapos why man sila nagkakapriso? Ay nami Lantawa bala mag 200 million
Ang 10% nga SOP da pila. Hoy, Ngoriones sa Grapon Santissima, may pila naman sila, may 20 milyones naman. Pila dos 200 million Kabisado John. ti 200 milyon ganyang ilang nga iutang, te mag 10% da pila imo, 20 milyones Hindi Wow, ka? grabe nga. Tiyadi pang 20 milyones hihatag kay Snow. Oo, ina mo na sa mga kumagado, tapos na mo sa kamot-kamot. Frosted Snowman. Okay. Yung tayo sa ito, baka Kabisado nila. Ay. Okay. Ang aton ang aton way matagahatag Malaysia sinisang mga amo-amo ni nga mga utang naman mabakal way paganito katapos ang utang tanga 7 pila ganito 1.750 billion ara naman may 200 million na mga utangon ang maging pangutang nyo na kung ang gingasto nyo atong 680 million nga palpak nga UFO nyo to tingnan ni tani nami ang naging pangkaltas yung mga pang racket nyo to bla sa 680 million amo to gamitan nyo bakal ka kwan baka kaduta kag paistaran sa mga pumuluyo. Mga sungak kamo nga mga yudikakak kamo. Pabinsar nyo, kwarta nyo lang. Kita nyo na sunugan ng mga pumuluyo, kwartahon pa nila. Kamanga tunog dyan. Tining man ito niya, kung sa Don John, tining niya, kay natabo na ang sunog. I think i-prioritize pa gini, nga masulod siya sa programa ng national government nga 1 million housing unit a year. Sa iba niya areas, sa iba niya areas, panahon ka, kung may lugar pa kita, ang problema, kung ay maareglar, maaari sa nga alat yan, no? Kaya mo naging natumod niya sa may toxin, sa natunugan dira. Sa may habog-habog. Okay, amo na Kabisado doon, sa Siling Bugabog. sa akon nga amigo, Ron. Siling sa akon nga amigo. Siling sa akon amigo. Amin mo ko na, no? Siling niya, you girls siding naman nila nang giring laban-laban niya rin man makautang ni may rason naman tani makautang ni niya giring naman damo-damo sang mga palpak nga mga proyekto subong nga para sa mga pumuluyo damo-damo sa mga palpak nga mga proyekto nga para sa mga pumuluyo ta una-una to ang pavihousing project to lang tawan nyo bla pavihousing project yan nalimunaw lang to why isang may napriso to hamakon mo na pila ka milyon to yung hindi bla tiari naman mautang naman kuno sila 200 milyones okay bakal na kuno duta sadya naman damo naman giring naman amo na kun kay isa bangol sang kakawatan nyo ba mo dyon ano naman okay Kabisado John. Ginsiling man ako na tuyo man ito niya nga gilayon makayo ang pabalay para para sa mga apektado sa sunog kag hindi man sinuluyag nga magsaylo liwat ang mga pumuluyo sa sa ginsunugan sa gusto man sini nga hindi na matabo liwat ini Kabisadong John sa ila. Kag kung mabalik sila may ma-supervise nga ikopaw EEO para areglado tanan nga hindi man sila katulad sa eskwelahan kag may klase man kagambal sinek we need to cope up something ang balitin niya so na istorya naman ito niya ang duha ka kapitan dere kag amo ni ang istoryahan nila parte sa illegal nga parking kag natudlo nga hindi dali makasulod sa fire truck kag amo gini nagatimbuo Kabisadong John dito sa may press conference talking hindi niya wala gilayon wala nakasulod dito sulod ang fire truck ang syudad talking kagang ilang meeting kaupod sa DDP ang Dison nangin na mataway kaga siling man rin ni Trenyas isa ka tuig na sini nga isa ka tuig na siling hinahikot ang loan sa DBP kag may line up na si Trenyas nga mga propiedad nga backloan apang wala pa sang loan nagikan sa DBP Kabisadong John. So muna lang ginauna tulad din kay Kabisadong John ni Trenyas ang loan na lang gid. Ti arad ang kwarta sa loan mo. Tuduhin yung loan, tuduhin yung pangutang. Total pagkatapos siya sang 2028 why ka naman imo yakwan. Why ka naman niya nang tapos sa man term mo. Ti
ang aton nga mga pumuluyo among maanto sinasang turutudo nga bayad sang ginpang utang mo. Nami klasik tao ni Jerry. Ito, Briones, tigarapon ni Santisimaw, nami paliwatan. Okay, kaga sunod, no? Yari no kami sa doon. Oh, okay. Parte naman sa bulang, no? Sunod sa iyaman, din pa yan sa press conference, ginakabig ni Trenyas, di ang bulang, na isa ka tradisyon, kultura, nga kada tuig, amo ang ginabantayan, kag para sa iya, paborin no? May nakitaan, nga desisyon nga pwede tawag sini no nga pwede tatlo kadlaw ang paghiwat sini sa bulang kabistadong yun. Ginabantayan gali na iya guro ya sang mga sabungiro lang ya nga ang mga pumuluyo mabantay sina dirayan no labot nila dayaman. Ang mga pumuluyo yang ginabantayan nila daya ang prosesyon sa aton nga santos, ang prosesyon sa aton nga patron. Wais nagabantay bulang nga ang gabantay sang bulang na iya mga paryos ka mga nagko ihi nga si Mayor Jerry Trenyas ang iya nga mga executive assistants da nga mga sabungiro amo gabantay da kamo lang na iya nga mga sabungiro ang nagabantay da kami amon yang nga ordinaryo nga mga tawo prosesyon ginabantayan namon upod prosesyon sa patron nga si Nostra Senyora de la Candelaria Jire kinsindekas na nano ang ginabantayan katawo man yun di kakak ano bantayan na mo da nga may inog bulang kami may inog gastok mi da kamo lang nga mga manggaranon kabantayos na sit boy ko na nga kung pa kilala kung si Mayor Isko Moreno pa sit boy baliskan niya sinabi mo ko na no yun di kakak din tapos naman na sila okay. Yari naman ang kabisadong John. Sige pamangkot si Trenyas. Mato, hindi no sa bagong city director sa Iloilo City Police Office. So rin niya, no, nakamit na sa city director. Kasi naman siya sige ang operation. Kaga we will meet them after 1 week na tanan niya president sa Mandurriao, gin pa-relieve ni Trenyas, kaya gin siling man you have the problem with the bars and Bacau. Gin pa-relieve tanan sa Mandurriao para bago naman. Gin-request man ni mismo ni Trenyas kabisadong John, ang pagpa-relieve kay Batulis, kaga sa tanan niya kapulisan sa Mandurriao, kay hindi, kaya wala siya naman yan, sa katabo dira sa may Mandurriao kabisadong John. Ngagin parilib ya si Batiles kagin parilib yang pulis sa Mandurriao kay sila gali ito ang pangdakop to sang politik na mudamo to nga 32 kabilog nga mga pulis to ang mga kwangiling nga mga adik to. Yes. O hindi ba? Gin parilib mo kay nadakpan tong 32 kabilog nga mga adik amo na. Di tungod kay nadakpan sa aton nga mga pulis, pinagi sa pagpamuno ni Colonel Batiles kag sang hepe da sang Mandurriao upod ang mga taga ano ganito, mga taga Regional Police Drug Enforcement Unit kabisado yun. Oo, upod sila to. Di karon ipa-relieve mo pa to sila kay upod gani sila to nga nagpangdakop sila kay kung wala na laban-laban arapas ta subong, hindi ba? Gani kabisadong yun. Ano subo no? Gin pa-relieve mo kay nagkanadakpan ang mga bata-bata mo. ba ni Johnny. Okay, kabisadong John, yung pagid no? Yung sining pagid niya, he was doing okay until such time. Ginatubo niya ni si Batile, kabisadong John. Until such time, nga daw kita nga bar incident, may mga sa Bacau nga incident and I was so surprised who lives in Bacau. Pinakadako nga drug hole tapos araman da siya gali nag-star. Amo nino ginatumo si former city director Batiles kabisadong John. Si Batiles. At ang original giman nga lugar ni inang pulis Colonel Batiles. Taga dira giman siya sa Bacau. Dra na siya natawo, dra na siya nagdako. Ara ng pamilya yagid man sa Bacau sang unamong during the time ti bata pa na sa tama dra ni sige star alam mo karon inigar na kay imog star o hindi ba? Gani kami sa ganun to, di pa niya mabasol ang tawo. Isang nagbigat to sang election time nga way mo naging pahalin. Kay nakabenepisyo ka o hindi ba?
Subong kay hindi mo na mabinipisyuhan kag may ara ka sang ginapangita naman nga mga pulis nga daw mabinipisyuhan mo nga magtangdo-tangdo lang sa imo amo nang ibulos mo dayon. Oh. Okay, kagda Thompson ngayon silang monitor niya sa Bisagong John nga supported mo siya sa mga department heads. Pero dapat may resulta man ining makita ng siling man sini. Una sa drugs, hindi ko gusto nga sulpot-sulpot lang, gusto ko sige-sige. Sino ang nagkwan? Sino ang ginbulo? Subong nga city director? May bagong city director subong? Ano na? YC na? Yes, si Police Colonel Coronica, Kabisadong John. Ano? Liwat? Si Police Colonel Coronica, Kabisadong John. Apelido ya? Coronica, Kabisadong John. Coronica? Taga diin na? Kaya abi background na? Kung taga diin na? Kung ano na? Tagalog na? Wala pa kita sa idea, Kabisadong John, kung taga-diin siya. Kwaon mo background ya? Kay kinatisan ta? Kaya pero malanta kung nga mo ginasang gin-request Mayor Julie Treñas. Okay, tingwa na to na makuhaan sa pahayag din. Kuting si bagong Police Colonel, ako na City Director Kabisadong John. Kwa lang iyakwan na, kwa lang background dyan, kinanglanon nga kwaon tayo nga statement ha. Kwaon ta background dyan, bot silingon, ang iya bala nga personal profile para makwa ta. Yes, Kabisadong John. Okay. Yan ito, tuwag siya yung pag-monitor niya sa ikaduwa Kabisadong John, ang presence ng pulis, yung may pito ka tuwag siya, o kung dito niya, may pito ka mga patrol cars, kung nag-abot na sa mga sa Iloilo, pag hindi makita yung trend niya sa dalan, gusto niya man sinig sa video na makitaan kung magpaululi ang mga pamuluyo nga still kung sa dalan, how? Tawag sila, ang tanong sila ng mga patrol cars na mga gasolina at may 70 man yung mga motorsiklo nga kaga nagbakal man sa armas sa lutang para man tawag sila, makatrotiro kung mga pulis kaga sila man sa iya wala man siya sa mga may nakita nga maging tiro ang mga pulis sa Bisagong John. Okay Sige. Okay. Yari pag ito Bisagong John, may positibo sa drug test sa may job order sa City Hall, Bisagong John. Ano? May positibo naman nga empleyado sang City Hall sa drug test? Yes, Bisagong John. Job order sa Bisagong John. Job order naman? Job order naman kami sa John. So, sinilitrin niya. So, siyang pag-drug test sa ila, positibo, hindi kay naibalaan ni niya sinutigil yun niya man naging pangkakas sa ila ng mga trabaho kami sa John. Okay. Sige. Okay, kami sa John, bantayan pagid ang iba nga mga balita sitwasyon sa palabuton nga tolsene nga kabistahan ni Nuestra Señora Candelaria dira sa may distrito sa Haro kag iban pagid nga mga balita diri sa may syudad kag probinsya sa Iloilo. Ini naman si Kabistadong Aaron Repollo, basta balita kang serbisyo publiko, Radyo Bistado. Salamat kid sa report kay informasyon nagikan kay Kabistadong Aaron Repollo direkta sa Iloilo City Hall kag sa iban pagid nga mga lugar diri sa ato sining syudad kag probinsya sa Iloilo. This time sa ilo kita sa mga balita nagikan kay Kabistadong Boni Somblingo sa sining nga mga tiyon, mga natipon man nga mga balita nga informasyon nagikan sa kay Kabistadong Boni Somblingo. Ang mga balita nga ini mga kabistado ang builog man nga ginadulong na sa inyo sa kaalwan sang Everyang Capsule. Ang Everyang Capsule ang mabakal ninyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyong lugar. Everyang Capsule mga kabistado makahatag sang benepisyo sa ato sining lawas katulad sang firing of neurons o kon ang pagpitik sang sentido para sa manami nga electrical signal halin sa aton utok palibot sa bilog nga kalawasan. And heart contractility o kon pagpitik sang tigipusoon manami ang blood flow sa bilog naton nga kalawasan. That's why nga kung manami ang paglibot sang dugo sa aton nga kalawasan, mangin manami man ang aton sini nga pag normal, no? Mangin normal ang aton sini nga kalawasan, most especially ato sini nga sexual function. Nagabulig man sa muscle contraction, pagpabaskog sang aton nga maskulo, cell regeneration, o kon ang pagpali sang mga kagpagpaayo sang aton sini nga damage nga cells or cells, no? O kon ginatawag naton nga cellula, namo sa ginatawag naton nga body repair. That's why ginatawag sa nga Everyang Capsule bangod kay hindi lang ang aton sini nga
edad ang edad talang ang nagatigulang pero ang aton sini nga kalawasan magapabilin nga ever young. Ha? Makabulig man ni sa maayo nga immune system, ginamarkahan sini ang dapat nga eradicate agud kinanglanon nga tapnaon sang aton sini nga mga antibodies, and nagabulig ini sa aton nga blood sugar kay may calcium ini nga nagadikta sa aton nga pancreas agud nga magpagwa sang insulin para sa pagbalanse sang aton nga blood sugar level. Gapabakod sa aton nga makatulanan bangod sa calcium, and of course pamatuod ini nga nagapaslim sa aton nga lawas, bot silingon nagapaniwang nagapaseksi ang Ever Young Capsule. Bistado! And of course, mga kabistado, ang magabalita man, builog man, gagdulong sa inyo sa kaluan sang Vitalangs Capsule para sa mga kauturan nato nga may problema sa baga, ha? Tirahan nyo ang baga nyo, pakabakura nyo kay ang baga nato na mo ni siyang pinaka-major parts sang aton nga respiratory system. Kinahanglanon ginato ng baga, kay ang baga nato nagahatag ini sang oxygen kung kita mag-inhale, kag nagabugas ang oxygen kung kita mag-exhale. Amo ni siyang nagahatag sa aton ginawa. Without baga, hindi makasulod ang oxygen sa aton nga lawas hasta sa aton nga utok, mga kabistado. Gani, para nga mangin protektado ang aton nga baga, inom kita sang Vitalangs Capsule. Bistado! Kag sa mga lalaki da ngang manoy medyo mahina, yari na mga kabistado ang kombinasyon, no? Sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Bistado! Ang Bravo, mga kabistado, nagabulig ini para sa pagpataas ang aton nga libido. Wala labot sina, nagahatag ini sang dugang nga kondisyon sa aton nga lawas sa mga basketball enthusiast, sa mga sports enthusiast. Pwede kita makagamit sang aton sini nga Bravo Food Supplement Capsule. Bistado! Kombinaran nyo ang tatlo ka mga kapsula nga ginahatag ko sa inyo, kombinaran nyo inom. Bistado! Ever Young Capsule, Bravo Food Supplement Capsule for Men, kag ang Vitalangs Capsule. Ang tatlo ka mga kombinasyon nga ini, mainom nyo ni sa matag adlaw-adlaw nga tanan, mga kabistado. Ang mahambal ko lang sa inyo, makahambal ka mo dayon nga wala ka nang hahanapin pa. Bistado! Check naton report kay informasyon nagikan kay kabistadong Boni Sombringo. Kabistadong Boni sa report, maayong hapon. Mayong hapon, Kapisadong John, no? Sa gihapon, no? Ginapabayaan, kag ginapabayaan sang kontraktor ang dalan. Yes, Kapisadong John. Wala gyapon way gyapon matandog, way gyapon tanan. Wala gid, tanan wala, bisan balik, wala gid gingbalikan sang anong hambal ni Mayor Gurisita sini kay ti sakop sing banwani nakalabot na ni sa iya nga presensya ang reklamo sa aton nga mga pumuluyo da. Kita na Kapisadong John, no, sa municipal engineer si kay engineer Dillian, pero wala sa iya opisina, Kapisadong John, no. Okay. Naghulat kita kagapon, mga isa ka oras na ulat naton kagapon sa iya after lunch, no, sunod sang iya nga mga empleyado nga mabalik kuno si engineer. So nagaulat-ulat kita tunga sa oras sobra, pero wala kita sing nasitan nga municipal engineer dito sa may Banual. Way man abis ang abiso nga pasensya sir, hindi sa makabalik kay nagdiretso sa project. Way man? Primero, ang bayan sa akon sa iya nga mga empleyado, yung mga 1 o'clock ari na si sir, no. Nagbalik ko 1 o'clock. Why? Hambal sang iya nga empleyado, wala pa si sir, lot lang lang din mga 30 minutos, no. So nagulat kita 30 minutos, wala gid si engineer Gillian, municipal engineer sang Pabia, Kapisadong John. So ang kontraktor dire, wala sang abiso ang mga wala sang abiso mga tinawo yang naghambal abi nga baw sir pasensya gid yawan kahulat pero base hindi kakadto si engineer di kay si engineer subong medyo nagdiretso to sa project ya. Way amo na, way abiso ginpahulat ka lang, ginpabayaan ka lang. Wala gid, no, wala gid. Sila naging hambal sa akon nga wala si engineer. Okay. No, so duga pagit kay wala si engineer, no? Base ngayo ka tani number, may number ka sa ilang opisina para nga tawagan talang anytime la. May nakakuha ka number. Amo na gani Kapisadong John, amo na Kapisadong John. Nagapangayo ko sa number sa kay sa iyang
Tinawo. mga empleyado. Okay, Pero okay. hindi sila kahatag sa number ni Engineer Gillian. Dahil sila Sa opisina akon. to, sila opisina, kuha ilang opisina nila sa number ka kumatawag gabi. Sige lang, ikuhaan. Kagina Okay, dito kuha ni, ako. ang katabo sini, nga daw ginabaliwala nila ni gina-follow up na gani ni para ka ginabuligan na gani sila pagkatapos ibaliwala pa nila blaw daw ano ni patyagan na sa aton ya daw na kulangan sila sa aton nga pagka-miyembro sa media. Nga aton sini gani Gani. ka facilitate malangani kita para sa bulig sa mga pumuluyo nila deo. Gani Kung man. gusto namo ni nga magpahimunong ni way problema. Kay nga kung Gani magpahimunong man. kami sige magyapon namon income ya. O hindi bla? Kali kay nga to sini Sakto na. concern kita sa mga pumuluyo da. Di tapos Oo, concern na hindi ka kita pala sa mga magreklamo. tao nyo. Concern na kita sa mga tao nyo, concern na kita sa mga pumuluyo. Yung pagkatapos, kamo mapawala pa? Daw hindi ba yun? O hindi bla? Among galing nga sa Dong John. So, Oo. tapos, ang balya, para nga interview ko kay Engineer Gillian, himo ka mo sang sulat. Kung hindi kami Di pwede nga, magkakuha matag- sang sulat, Nga kinanglan pang sulat, tabi sa nung rason man? Amo- Shit, buhay ka mga klase ka mga tao ka mo. Gali kayo ako ma-interview na mahimo pang isulat. Sa nung rason man? Sobra-sobra ka formal sa inyo. Di patula kasi ka mga tao niya. Oo. Oo. Kaya mga galing kagapon, kagagina, nga nagbalik ko to, kung ano problema, kung mapa-interview si engineer, mapa-interview sa kung hindi, why kami nagakuan sa sulat, nga kung kami kay kadamo, man kami sa mga balita na dinapalawap, hindi lang siya, no? Ti amo ni Kapitadong John, ti wala gid kita bisan isa ka impormasyon nga nakuha sa municipal engineer sa nga banwa sa nga Pabia Kapitadong John. Ti ang mga pumuluyo sa gihapon nag-ugtom na lang sang kaugtas, no? Ti balilan magtupa naman niya ang mamulog nga ulan. Inatutyak naman niya ang amon nga dalan, ang kaluluoy di ang amon nga kabataan nga nagasulod sa eskwelahan. Kaya may eskwelahan na dito mo kabugaw Sora Elementary School Kabisatong John, antes ka magkagtoto, ti malutak-lutak kit ang ini nga area, hinali nga magulan Kabisatong John. So ang kontraktor, amo ini ang Patrilla Builders Kabisatong John, no? Ako gid isa pagit ka kuani nga aton nga ikagtuan kami sa Dongjon agud nga makuha man naton ang ilang nga bahin nga wala nila mabalikan ang ini nga project nga hamtang dira sa may Kabugaw Sur no sa Banuaya sa nga Pabia kami sa Dongjon. So i-follow up tugang no daton nga follow up ini kami sa Dongjon ining nga kontraktor nga aton kagtuan kami sa Dongjon buwas nga adlaw, no? Kay kagina, dito naman kita nagaling sa may Banwa sang Pabia sa pag-follow up sa kay Engineer Gillian sa gihapon, wala sang engineer nga nakita kita dito sa may ilang nga opisina dira sa may Banwaya sa Pabia, Kabitadong John. Okay, sige. So, ang kuan ng opisina sang kontraktor na sudlan mo? Nakatuan mo? Amo pa ni ang katuhan naton na Kabisadong John no buwas nga adlaw kay kanina may ding follow up gid kita pero nigil nga higatid man tong isa ka balita no pero sige lang buwas balikan naton ining kuani ning kontraktor no kung sa dinini siya namtang sa may Banuaman sa nga Pabia Kabisadong John. Sige. So para mo na madulong naton nga balita kag impormasyon no direkta diri sa may Banwa iya sang Pabia. Ako naman yung Kabisadong Bonnie Sumblinggo basta balita kag serbisyo publiko Radyo Bisado. Bistado! Well, salamat kid. Way man taga kuan gid abi nga ti base sako lang ang engineer pero ti tani inang ang amon dire nga kadto sa inyo sa office sang taga municipal engineer sang Banwa sang Pabia, no? Tani makapaminsar man kamo bula nga maghambal matani sa sulod sang pinsan nyo magsulod matani sa mga utok nyo da. Bistado! Maka spark man tani ang mga brain cells nyo bula. Bistado! No? Nga makahambal kamo bula nga ayahay. Hindi man nila concern mo, no? Sa amon nga mga taga-media, hindi namon niya concern nga inang siling nga kami gid nga pamilit nga gusto gid namon ang ina, no? Sa pagkamatuod ga bulig lang kami. Ano man niya labot namon dira kung gustuhon gid namon abi nga pabayan ina dira, no? Ang problema sang tao galing nagkadto sa amon dire. Kag nagpangayo bulig.
Kay wala na sila sang katuan, kay dugay-dugay na, galantos sila. Gusto man sa ngaton nga mga pumuluyo ang ginatawag naton nga konvenyente nga pangabuhi. Bisan pagani nga pigado na ganing ilang nga pangabuhi, inconvenient na gani sila sa ilang nga pangabuhi kay ilang nga mga bulsa, ginakulang sang kwarta, ginakulang sang pangabuhi nila. Bisan sa hulag na lang tinatani kung magkonvenyente man sila bla. Bisan sa hulag na lang nila tani kung mangin-conveniente man sila. Timakon mo na imo ya kung mag-inulan na karon garila putyak da mga estudyante nila anhon nila na pangpas anon para nga hindi magkaralaputyak ang mga sapatos na mga chinilas na ginatasak nila dasdalan. So amo man ang concern ta. Ang amon nga mga media nagkadto kami dira hindi para sa amon personal nga interest. Take note. Sa mga ginakadtuan namon kag mga follow up nga nagasinuplado kag hindi magpa-interview. Pistado. Ang concern namon hindi para sa amon personal nga interest. Pistado! Ang concern namon para sa interes ng publiko. Para sa interes sa mga pumuluyo nga nagareklamo parte dira. Pistado! Nagkadto kami sa inyo opisina. Pahulat-hulaton kami, pabalik-balikon kami. Pagkatapos, sa uli, pahambalon pa nga pasulaton pa. Sa anong rasyon nga masulat pa? Interview lang gid na. Mapatay ka mo ka-interviewon ka mo. Pistado! Patula ka mo karon ma. Pistado! Murionis ti garapon ni Santissima. Pistado! Kung kwarta ganitan ay sa inyo, nagasig sa inyo magambal nga wala na kinalan ng sulat. Pistado! Patula ka mo karon pilanggira tang mo karon sang mga tinaga. Kulugot ni bla. Kagamay nga bagay ang amon nga kadto da hindi man gani para sa amon personal nga interes pagkatapos kami pang pabudlayan. Pistado! Amon na kun nga ang nabudlayan ng aton nga mga pumuluyo wala na sila sang kalatuan pagareklamo na gani sa media pagkatapos pati kami amuhon yo pa na. Pistado! Basi ka pa mati darang aton nga municipal engineers gusto lang namon nga mabalaan ang tanan-tanan. Pistado! Number 1. Sang sano nagsugod ina nga proyekto. Pistado! Number 2, pilang budget sa sina nga proyekto. Pistado! Number 3, sa diin dira ang program of work sina. Pistado! Sang sano nagsugod kag sano dapat tapuson ang proyekto. Pistado! Sino ang kontraktor? Pistado! Ano na ang status sang sini nga trabaho? Pistado! Anong accomplishment siya sini? Ano na siya road concreting na o kon road dakal-dakal o kon bulubuldos lang. Pistado! Pero kay para mabalaan sang publiko kay mo nang gusto nila nga mabalaan. Pistado! Ang amon nga facilitate lang kami. Why kami ga kuan ka kadto na sa inyo para nga magtinunto. Pistado! Why kami ga kadto na sa inyo para nga maginamuhat. Pistado! Ang kadto namo na sa inyo concern hindi amon interest kundi interest sang inyo nga mga pumuluyo da. Pistado! Kung hindi kamo tiwai man namon da. Kung gusto namon, pabayaan ka mo namon, wala kami labot na. Pistado! Hindi man kami magkaganar na, sige man ganar namon, di bisan pabayaan ka mo namon. Pistado! Kani nga punto sinadira, sino na lang karong katuan sa mga tao nga ini, kay bisan kami gani nga media magkato sa inyo da, hindi ka mo gani katubang samon. Pistado! Patula ng inyo. Pabalik-balikon nyo pa kami pagkatapos pasulat-sulaton pa. Pistado! Ano nga klase pagkasulat ginapangita nyo? Pistado! Para sa ano? Formalidad? Pistado! Sa ano sa inyo ka-formal magamuna haw-haw interviewin lang na? Pistado! Mapasulat-sulat din? Pistado! Hinaslo ng obra nyo na? Pistado! Tinunto ito. Kung hindi bla? Pistado! Kung hindi kami maghulag sinikot pabayaan ka mo namon, mga kabistado, kung pabayaan namon pila kadlaw ang mga pumuluyo mo mapukol sa inyo da. Pistado! Gabulig na lang kami gani facilitate. Way man kami siyang tinutuyo nga malain sa inyo, way kami gusto nga pakalainon kamo namon da. Pistado! Pamangkot man lang kami para nga matahagan ang pumuluyo. Pistado! Amo man lang nataning amon nga pamangkot da, muryo ni sigrapon. Pistado! Ang reporter ta patambayo nyo da sang pila ka oras pagkatapos way man lang kabusang mihay kag mihoy nga ihambal nga. Pistado! Sir, pasensya gi si engineer ni kabot gali dio. Pistado! Tapos ang balon nyo lang sa uli nga pahimo sulat, padala sulat. Pistado! Maimo ko sulat kag ipakaon sa inyo siguro para balaan nyo ay. Pistado!
Patula nga klase ka. Masulat-sulat pa kamo. Mayara na kita sinatawag naton nga kasuguan sa ginatawag naton nga Pistado! inang ano gani niyo? Ang Pistado! paghatag sang informasyon sa ato sini nga mga pumuluyo. Pistado! Oh, dapat mangin kuan kita, mangin transparent ang aton nga panggobyerno. Paano na karon maging transparent kay Pistado! di mo katuan kamo na kag-interviewon, di pa kamo magpa Pistado! payawan nyo pa reporte ta kabalik-balik nga kanamo makita sige na follow up nga iban diri. Pistado! Oh, ginhatagan kamo gani priority. Pagkatapos pabayaan nyo pa. Pistado! Kanggaro nga. Oh, ngit kani ko panglubong tang muda sa duta nga na. Init gani ko. Ako malapalapak sa inyo da sang pison nga galagaw-lagaw da sa Pistado! sa dalan da nga mga yudikakak mo uy. Tabiron ta mo karon ka engineer ta karon. Pistado! Kabistado rin sa ato sini nga pangalagad alang-alang kita sa tiyempo diri sa ato sini nga pangalagad inang kwan no di ka mo magkalipat antes ka mo magtulog karon sa gabi no kun way ka mo kainom sang Everyang capsule subo nga aga inom ka mo karon sa gabi antes magtulog no Everyang capsule. Tapos, imnan nyo na yun sang Vitalangs capsule. Subong, pwede ka mo kainom sang Vitalangs capsule para sa inyo baga, no? And of course, karon sa gabi, kung gusto nyo magchuking-chuking kay Mrs., no? Antes ka mo magpanyapon karon, tira na ka mo gadaan sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Pistado! Kaya ang Bravo Food Supplement Capsule for Men, tatlong iya sini nga mga sangkap, mga kabistado. Number 1, may ara sa nga maka, o kung tawag naton nga lipidium miyini, maka, or ginatawag naton nga inang Peruvian ginseng. Pistado! Peruvian ginseng, mga kabistado, no? Ang amo na siya ang dihamak nga nagahatag sang lawig nga resistensya sa aton nga lawas. Pistado! Number 2, may ara sa sinatawag naton nga Cornea crassa. Amo na siya ang ginatawag naton nga Peruvian aphrodisiac. Pistado! No? Bot silingon nagapabuhi sa patay ni. O bot silingon kung patay ang imong kwan, patay ang imong paghigugma, patay ang imong pagkalalaki, pabangunon ina sang Cornea crassa nga ara sa Bravo Food Supplement Capsule for Men. Pistado! Tapos, may ara pagid sa ginatawag naton nga Jatropha macrantha. Ining Jatropha macrantha, panawag nila sina, amo ang ginatawag naton nga Peruvian Viagra. Pistado! Di ano ang Peruvian Viagra, hindi blaga pa, tiga. Mga kabistado, bot silingon, nagahatag sang malawig nga resistensya, nagapatig-a sang nagahumok nga balatyagon, kag nagapabangon sang nagapatay nga balatyagon. No? Mga kabistado, amo ina ang aton nga Bravo Food Supplement Capsule for Men. Pistado! Kung gusto nyo magtilaw sini, ang rekomendasyon sang Bravo Management nga mag-inom kamo sini is only twice a week. Pistado! 2 ka bes lang sa isa ka semana kay kon damuon mo adlaw-adlawon mo. Pistado! Basi tingala ka nga pati pusti butangan palda gatong karo sa manoy mo. Pistado! Hindi seriously speaking mga kabistado, twice a week lang kamo magamit kay ang epekto sang Bravo gadalagan sa 3 tubtob 4 ka adlaw. Pistado! Mga tubtob sa 4 ka adlaw ang iya sini nga dalagan sa imo sini nga lawas. Pistado! Kung nga kung pamigo ya tawag sa sakon sini nga pare amo gyud nang epekto sang Bravo. Siling ko nga Pistado! nya makasagid lang sini nga sa short, gatong karo. Pistado! Siling ko amo na pre, amo na iya nga epekto. Lingkote, ano pa ginahulat mo ngitana tos misis mo. Pistado! Para na sa mga lalaki nga pirmi lang balaga reklamo si misis ya, pahalipaya nyo si misis nyo. Pistado! Gamit kamo sang Bravo Food Supplement Capsule for Men, mga kabistado. Pistado! Magkalipat para sa ato sining baga, Vitalangs capsule, kag para sa aton nga resistensya, kag pampabakod tulan, pampasiksi, pampakinis supat, pampabata, pampadula high blood, pampadula diabetes, pampadula insomnia, no, hindi ka makatulog, no? Pampabakod maskulo,
tanan-tanan ni ari sa iya niya, no? Ano ni siya? Amo ni siya ang Everyoung Capsule. Pistado! Yung po silingon, kombinasyon sang tatlo ka mga produkto nga ini, ang Everyoung Capsule, Bravo Food Supplement Capsule for Men, kag Vitalangs Capsule, tatlo lang ni ka mga ingrediente o tatlo ka mga kwan nga ini, ka mga food supplement nga ini, ang inyong nga gamiton mga kabistado, sigurado, no? Sigurado, wala na kayong hahanapin pa. Pistado! So ini magkalipata, kung may ipamangkot ka mo dugang parte sa Everyoung Capsule, no? Text ka mo kung magtawag sa 0999-675-1080. Pistado! 0999-675-1080. Pistado! Ayos! Wala, sige. Walang alam ni Chimpo. Tadiri sa ito siling nga pagpangalaga mga kabistado. Shout out pa ang mga nagkabali naton nga mga viewers, no? Sa kay Romaldo ang sila nagbalik ng talamak nga sindikato sa subong panahon kay wala digong. Kay Ramel P. Doronela is okay, nabasa ko na galing eh. Kay Ani Hilo de Monteverde, mayong hapon. Kay Lerma Mindavian Tiad, watching from Davao de Oro. Kay Romaldo Ang, sila nga kagawad Attorney Plardel Nava, God bless always. Kay kay Romel Pedro nila, sila nga kwarta naman, Aragay. Sa kay Yolanda Diamante, God bless you, stay safe, Idol John, okay. Thank you. Kay Feliciano Labrado Siarot, watching from Dao, Davao magyapon, damo ta viewers sa Davao. Kay Sigmaruhan Katalan, mayong hapon man, no? Thank you so much sa pagpagikupod. And of course, sa ato sini nga mga viewers diri sa Radyo Bistado, sa kay Teresa Gipo, mayong udto, mga kabistado. Kay Dailin Gamusa, dapat gani tani promote pa sila kay damo ang nagkaradakpan, hindi nga iyaya ipang-relieve ya man kanami klase mayora. Mugani anay kadakpan tong damo-damo tong mga drug users to, pinarelieve ya gali si kwan, inilisan niya gali si Batiles kag si kag ang hipi to sang Manduryawo. Kay ano to, why kuno gahulag ti kun why gahulag ti nga nagkadakpan tong 32 bilog to. Sa kay Laila Altilio Hirotseda, kay Rosa L. Pungan, kay Migo Nonoy Gabayron, kay Feliciano Ripusar, watching from Dasmariñas, Cavite, kay Ay, good noon, Sir John Anthony Moratin, kag sa iban pagid nga mga viewers naton. Thank you so much sa inyo sining pagpagiupod sa aton nga YouTube channel. Thank you so much sa kay Ani, kay sa kay Juanilio Diamante. Thank you so much, no, watching from Pampanga. Hoy, may mga viewers kita sa Pampanga, ha. Thank you so much, no, sa mga nagalantaw sa YouTube channel naton mga kabistado. Dawrang alang na Chimpo ta diri sa ato sini nga pagpangalagat sa ngalan sang aton sini nga mga reporters. Pistado! Naton si kabistadong Joshua Haka, kabistadong Aaron Rifuyo, kabistadong Bonnie Sumblingo. Pistado! Ang inyo center, kabistadong Karisma Lagao, with kabistadong Bonnie Hatiko, ang kabistadong Richard Merebeles sa ato sini nga mga technical partners, sa ato sini nga digital platform architect. Pistado! Sa kinanda ko naman abyan sa kahanginan, Idol John Alojado Kapulot. Sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado! Pistado! Porsigido magserbisyo, tiuna sang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handa.